Media Excellence. 60 taon sa paglilingkod. 60 taon sa katotohanan. 60 taon sa pagtindig kasama ang sambayanang Pilipino. Ito ang Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Your trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Unsa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglagaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa kapatay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini isa ka milagro. Ukon kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa siling nga palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. Mga misteryo sang kabuhi. Kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi kinaandan, ipadala lang diri sa atong palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod. Kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi. Kampante ako. Basta gardenia, masustansya. Masigla, malakas ang pamilya. Masigla ka sa ko. Basta gardenia. Masigla ka sa ko. Ang gardenia, mas ma-vitamins, mas ma-minerals, mas masustansya. Fresh pa, mas sulit, mas sarap. Masigla ka sa rin. Basta gardenia. Dagkaroon sa pagsugod sa aton bag-ong nga sugilanon di sa aton palatuntunan mga misteryo sang kabuhi. Nining, sino ang nagbalik sa ruler ni Inday? Wala ko kabalo, ma. Ma, siya lang na nakita ko nga nag-auyat sa roller ko. Wala ko ya, bro. Ay, kabalugid bala ka mo kung anong kontra ko ang magbinutig. Ako lang permi ang may sala. Kay ikaw mangkit permi nagagubas ang gamit ko kung nanamihan ka. Tata. Gusto na yun na. Tama na. Karon mabalbalan ko lang ka mga duha. Inday, sorry na. Hindi na ako magliwat. Promise. Hindi pala pag-ilabti ang sings ko. Kaya wala ko man ginahilabtan ang sings mo. Hindi ko man tuhungod nga balion. Nabali lang kay ginhimo ko nga espada. Sorry na. Hindi ka na magbutig pa kay mama. Oo Promise. Ba, milagro nga kalinong sang pagkaon ta subong Kinag-inaway naman na sila kaina. Tungod lang sang ruler nga nabali. Nagalayan ng buot ko sa ila. Amo na, nga wala sila tingog-tingog nga duha. Ay, ginpaugtas nyo naman gali si mama nyo. Tingala ko man. Sorry, ma. Sorry pa. Sige. Tapusan nyo na yung pagkaon Karon pa lang na istoryahan ang natabo. Amo matuod. Kaon ta anay. Hindi ko na bala kahangop sang batasan ni Nining mo. Kung kay sinuon o siya nakasunod.
Hindi man madula sa mga bata ang nagakaisa. Pero siya ya, sikreto nga nagapangguba. Gakakibot no ng magulang niya, nga may nagguba na sa gamit niya. Pareho mo lang na silang ginbaklan. Amot kung sa pamilya na namon, ha? Eh, ako luyag ko nga, kung akon lang mo. Oh, ginahambal mo nga sa pamilya mo nakasunod ang anak mo? Pero sa nagligad, ako ang ginabasol mo nga si Nining daw kulang sa disiplina? Day, mga bata na sila. Ano man ang buot sang elementary man? Ay, hindi ah. Subong pala nga daan niya. Tap na onto ng hindi amo nga pamatasan. Kabalo man mga yo, sorry si Nining, ah. Mayo lang gani. Nining, nakita mong eraser ko nga ginhatag sa ako ng best friend ko? Ang daw kuring-kuring nga pink? Oo, nakita mo? Wala ah. Basi iya kundiin mo nabilin. Ay, wala ko yung nagapang bilin-bilin sa gamit ko bisan diin niya. Bisan ang basura ko, ginahimos ko. Basi bala mamangkot si Chris sa akon kung hindi niya makita ini. Di, ginhatag niya sa imo. Pangitaon niya gid kung hindi niya makita nga ginagamit mo. Oo eh. Ibalik na to sa ako na. Ba? Ako gid yang ginapasibangdan mo nga nagkuha sadto. Wala na sang iban. Yan ibalik na sa ako, Nining. Para nga hindi ta kapag isugid kay mama kag papa. Buwas lang. Lagi gali sa imo? Oo. Buwas ko lang iuli ah. Namian pa ko yung maghampang sini. Nining, may nakuha ako nga ballpen sa palda mo nga uniform. Kasi noon eh, wala ko man ikaw ginbaklan sang amo sini nga ballpen. Iya na sang classmate ko. Ginhatag sa akon, ma. Nga mga ginatagan kaniya, how? Wala lang. Gusto niya lang ah. Ay, wala lang tani sa nagahibi samtang ginapangita ini. Ma, pa, mapabakal ko tani bag-o nga crayons. Bali-bali na abi ang ginagamit ko subong. Ah, sige. Atagan ko lang sang kwarta si mama mo. Yay! Thank you, pa. You're welcome, anak. Ma, san mo ko baklan? Sa buwas lang. Kimabaklon man ako sa department store. Ma, pwede ang damo-damo lang nga color? Ah, sige. Crayons mo? 64 colors pa ba? Namian ko gani, Inday. Pwede ko na kahulam. Hindi, kuya. Basi kon balion mo pa niya. Ha? Nga balion ko man na yaman. Hindi kuya pareho sa imo, no? Kung hindi ka magpahulam, okay lang ah. Kabalo man kuya mag-mix ang colors. Hindi ko na kinahanglan ang 64 colors mo. Akon lang niya. Babakal ka lang sang imo. Inday? Nagaano ka diri sa garahe? Anong ginahibi mo? Mama, tanawa balaw. Oh, Diyos ko. Anong natabo sa kamot sa teddy bear mo? Ha? Nga nawasak na ina? Si Neneng, nakita ko nga ginagunting-gunting ni Nia. Ay, nga bata ni si Nining mo. Naging himo naman niya ni Man. Hindi ko siya magpaulaman sang pungot.
Yung ginatag sa akon sang mama ni Grace. Panghalit, tigil ng opisyo niya, ya. Panghalit na gid. Sini nga panahon sang tag-ilinit, delikado ang sunog ilabi na sa sulod sang panimalay. Gani safety first ka bombo, ilabi na kung ikaw ang nagaluto sa kusina. Siguraduha nga nahamtang sa mabugnaw kag well-ventilated area ang LPG tank kag indi masilakan direkta sang adlaw. Ang sobra nga init makapataas ang pressure sa sulod sang tangke nga mahimo magresulta sa aksidente. Tsekyaron ini kung may tagas kag ipalayo sa kalayo. Amo ginaya mga bata, day. Dason. Maliwat man lang na sila kung magdalagko na sila. Sugiri ko gani, Bab, ha? Amo ka man isang gamay ka? Hindi. Pero ang magulang ko, oo. Ano? Suliay kami sa mga bata. Ang magulang ko anay ang nagapanggubas ang gamit ko kung maakig siya sa akon. Subong niya sinining ang nagapanggubas ang gamit sang iya magulang. Anong imuunta nga matatna ni man? Sa nasiling ko na maliwat lang na sila kung magdalagko na sila. Nga ahaw, nagliwat ang magulang mo? Oo. Ay, mabuot na subong si Manong, hindi bala? Ay, kung sa bagay, kaalwan pa gani nga tao. Nagabawi siya siguro sa tanan nga damage nga ginhimo niya sa akon sa mga bata pa kami. Siya man ganing nagbakal sa akon auto. Maliwat gina si Nining Ma, may field trip na kami. Sa diin? Sa Cebu. Aring sulat halin sa amon advisor mo. Abi, ibukaron ko. Uy, 3 kagabi ka mo dito? Oo, ma. Luya ko gitani nga mag-upod. Sige lang. Kaistoryanin namon ni Papa mo, Baw, maayo pa kamuya. May field trip. Kamiya, wala gid ba? Kulatan nyo lang bala. May arak man ka muna Hey, kadugay pa na iya. 2 years pa. Gusto ko man magpa-Cebu. Ang bala lang bala si Papa. Kun, maupod na lang ko bisa imo. Hindi na pwede nining ya. Hulata ang turn nyo. Ang maleta mo? Bago mo niya? Paano ka naguba niya? Ma, basi ginilabda naman ni Neneng. Buwas na kami malakad sa Cebu. Anon ko ning suitcase ko ya?
Nining, abi, ihatag na sa ako ng isa kagomas ang suitcase ni Inday. Kinanglan ko nga makaayo ini dayon mo. Kay buwas na sila malakat. Wala pa naman dingadaan si Papa nyo. Nag-out of town. Ma, wala ko na yung kabalo sang gumas ang suitcase, ah? Eh, sige na, ah. Ako na lang makaayo kung nagguba mo gidman. Makayo pa man, haw? Kabalo ka magkayo, ma? Oo, idiyahan ko lang. Ah, sige na. Ihatag na sa akon. Sige, ma, ah. Pangitaon ko pagaling, kundiin ko gindasok. Buligan ko ikaw pangita. Kundiin man at nayon. Hindi ka akig sa akon, ma. Wala na ako sang oras para magpangakig pa. Kaluluoy man bas ang magulang mo? Kuna mo tong sitwasyon sa inya suitcase nga hindi makatigdog. Sige, ma, ah. Kaayuhon ta na lang ang wheel sini. Mama, salamat, gid. Ay, pasensyahin na lang manghod mo, ha? Tata, ipos na, ha? Salamat. Gigintinguan mo giga makaayo ang suitcase ko. Hindi ako gusto nga maguba ang adlaw mo. Ganihipos na, ah. Kay dulong ko na ikaw sa inyo school. Maghalong kagad sa field trip ninyo, ha? Yes, Mama. Nining, total, wala ka man sang klase, buwas. Abi updi ako. Dinta ba kadto, ma? Sa simbahan, ah. Masimba kita. Hindi diri sa simbahan naton sa syudad, kundi sa iban nga lugar. Sige, ma. Updan ko ikaw. First time ko magsakay sa amo ni kadako nga bus, ma. Kanami gali isang feeling. Amo man kadako ang bus, kaya nisakyan nila ni manang mo. Tuod ka, ma? Tugod long distance man ang ila field trip, eh. Pareho na kami ni Inday nga nakasakay sa amo ni kadako nga bus, ma. Hindi ka magtulog, ha? Kinahanglan, tanawon mo gid ang view nga aton malabayan. Yes, ma. Kag, ma, doon nag-field trip lang nga duha ba? Hala, katahom sang simbahan nga ini, ma. Diri kita masimba. Nga diri pagidhaw. Damo man to simbahan sa aton syudad. Diri kita masimba. Kay diri, makumpisar man kita sang aton mga sala. Kamag promise nga hindi na magpakasala liwat. Amo bala, ma? Oo. Pangayuan mo sang patawad ng imong mga sala, ha? Ma, ma-promise man ko, ah. Nga hindi ko napag-awayon si Inday ko. Dali ka. Masulod lang kita. Ma, ang kay Inday nga cellphone. Napili niya gali kaina sa balay. Ay, wala to siya cellphone kun amo? Wala guro eh. Nakita ko si iya kama. Natamad man ko maglagas sa inyo kaina. Dali ka. Masulod lang kita sa simbahan. Ugaling ta na lang penasaron ang cellphone sang magulang mo. Hindi ako ne. Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima, mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, protektahan ang kaugalingon, paggamit sang internet pasangkaron.
Pagabian sa dagarinyo sa pagkamati ang matahumong sugpon sa itong sugilanon kaysa itong palatuntunan. Mga misteryo sa kabuhi. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo! Ang mga simpleng nga paagi agod makakinot sang tubig. Tinguba ang mga lalabahan kag tinguba man ang pagpanglaba. Ang pagpanglaba sang isa ka bes sa isa ka semana ang nagakinot sang naglabot sa 50 litro sang tubig. Kung nagagamit sang washing machine, iset ini sa mas manubo nga wash cycle. Makakinot ka na sa tubig, makakinot ka pa sa enerhiya. Hindi pagpunoon ang refrigerator. Kung sobra ang unod sang fridge, mabudlayan ini nga mapabilin ang tugnaw, nagahinay ang airflow kag mas madamo nga kuryente ang kinahanglan. Ipabilin nga matawhay ang unod kag painon ang mainit nga pagkaon antes ibutang sa fridge. Kung nagaluto ka sa kusina, ipasiguro nga husto ang kadakuon o sukat sang kaldero, kasirola o kalaha sa burner nga ginagamit sa pagluto. Makabulig ini para malikawan ang pag-awas sang kalayo sa kilid kag para mas madasig nga maluto ang pagkaon. Sa sili nga pamaagi, makakinot ka sa konsumo sa gatong kag makapamag-an manini sa mga galastuson. Panugyan na rin sa eksperto kon kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kon iban nga investment account. Kabombo, nagpatakod ka man bala sa energy saving device sa imo balay o opisina? Maghalong ka ha? Kay basi na budol ka. Sunod sa Department of Energy, wala pa sang energy saving device nga nakapasar sa energy label. Bot silingon, kung ina nga device wala sang DOE certification, wala ina nagagana. Magluwas nga hindi epektibo, mahimo pa ina makaguba sa imo nga mga appliances o kung makapataas pa gani sang imo balayran sa kuryente. Gani para makakinot sang matuod sang kuryente, gabuton sa saksakan ang appliances nga wala ginagamit. Masami nga tinluan ang aircon filter o kung magamit sang inverter appliances. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod dinhi nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pa ang polusyon nga nagatugas ang climate change. Yari ang isa ka praktikal nga pamaagi agud makakinot sa paggamit sang tubig. Pag-usar liwat sang tubig. Kolektahon ng tubig nga gingamit sa pagpanglaba o kung ang tubig nga nagatulo gikan sa aircon. Pwede mo ina magamit sa pagpanglimpyo sa salog, pagflash o kung pagbunyag sang tanom. Ang tubig nga abi mo wala na pulos, pwede pa yagaling nga makabulig sa imo palibot. Limitahan ang pag-charge sang devices. Hindi pagpabayaan nga naka-plug ang phone, laptop o kung tablet kung puno na ang battery. Patyon o kung i-unplug gilayon kung tapos na. Makakinot ini bisan gamay lang per device. Ilabi na kung madamo ang empleyado sa opisina. Celebrating 60 years of media excellence. 60 taon sa paglilingkod. 60 taon sa katotohanan. 60 taon sa pagtindig kasama ang sambayanang Pilipino. Ito ang Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Your trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Patawar ako. Kapag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluwi ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakuno-kuno.
Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong, masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. Shout out sa mga call center agents dira pareha sa akon. I'm Star. Ang stress namon sa shift grabe. Kapit na kang graveyard. Permi Pulaw, Hogwarts, Sabaw, you name it. Relate kita dira. Kung thing man nagsuggest sa akon sa stress tabs. With proper diet and exercise, ginabuligan sini nga mabalik ang mga nadulang nga nutrients sa akon bangod sa stress. Gani subong, fresh and focused with the help of stress tabs. Bisan stress sa shift, try nyo man bala. Guwapa ka. Stress tabs. Multivitamins plus iron is a generic name of stress tabs. If symptoms persist, consult your doctor. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kag karon, sa kasugpon sang kasaysayan ni Andrea, naging pasakop ni Nanay Ising, kagaton man ginhatagan sang kabuhi diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Sa kasaysayan, imo ako, tubtub sa katubtuban. Is this goodbye? I hate to say, be back in his arms, forget me. As my life goes on, I know I will. Ang gusto ni Daddy mo, Ricky, pagkatapos sa katuig ninyo nga pag-upod na Andrea, ibutang sa ngalan niya ang duta. Ano? Oo. Wala ko man nasugid sa imo. Nga dala pa ina sa iya testamento. Shit! Mamatyag ko. Doon nagwa ako nga gago. Kadamo sang wala ko nahibalan. Inanam lang plano ni Daddy. Ang kaslon kami ni Andrea para magkadto sa iyang vilya. Kag pagaligad sang isa katuig, madula sa ako ng vilya. Pati na ang asawa ko. Imo ina desisyon kung magbulagay ka mo ni Andrea. Ano? Oo, Kas. Kung magpabilin ka mo nga kasal, daw kasubong lang nga wala madula sa imo ang bilya. Kag ang duta nga ginatindugan sini. Isa pa, kung wala ka nagpasugot nga magpakasal kay Andrea,
Ang plano ni daddy mo, amo nga i-donate ang balay kag duta sa children's shelter. Nga nag-inakop kay Andrea. So, buot silingon. May asawa ako o kun wala. Madula mang gihapon sa ako ng bilya. Sa nasiling ko na, ara sa imong desisyon. Nga wala mo dayon ginsugid kay Andrea. Well, nakita ko ngang inyo marriage is making progress. Napinsaran ko nga base kon makaapekto ang kamaturan ngina sa pag-upod ninyo. Wala mo man blagin paminsar. Nabisan ano mo kalikaw, maapektuhan gihapon sina ang pag-upod namon. Kon mahibal-an niya. Nga akas. Naapektuhan bala? Ha? Kas ariki? Ang dumdum ko hanay kung okay ng tanan. Tungod okay na kami ni Andrea. Nagaupod na kami sa isa ka kwarto. Sugod siyang magsalo kami sa kalipay. Kag nagdesisyon ako. Ngatagan sang tsansa nga amon pag-upod. Apang ang revelasyon ni Tan. Amo ang nagpabag-o sang tanan ko nga plano. Kag supong, komplikado na ang mga detalye. Kag kinahanglan ko nga magpangita sang paagi. Agod matadlong ini. Pila ka minutos na ako. Ngari sa tubang sampurtahan ngayon ni. Do kasubong bala nga. May kun ano nga puwersa. Nagabutong sa akong padulong sa direksyon ngayon isang balay. Aber, tirawan ko ang buksan ng pertahan. Lubagon kong doorknob. Oh, nagbukas. Iturod ko sa makinay. Ara, bukas na. Masulod ako. Kadako sa kwarto. Apang wala sang unod. Kuninta ko nga built-in closet. Kama. Kag isa ka bedside table. Ay, wala sang ginubago ang kwarto ngayon eh. Ang kwarto ko. Ay, makadto ako sa bintana. Ay, buksan ko ini. Oh. Gikan diri sa bintana ngayon eh. Makita kong maitong nga kadagatan. Kag mabatsyagan ko ang mahinay nga dapyas ng hangin. Kagkun aga. Do kasubong inisang sapphire. Naginaputangan sa madamo ng mga brilyante. Kag makita kong hagdanan nga bato. Padulong dito sa hunasan. Amoy na ginaagyan namon santo ni Papa. Kung gusto namon nga maglangoy sa dagat. O kung maglakat-lakat sa balas. Ay, mabalik ako pungko sa kama. Amo ining ginahigdaan ko sa to. Apang nabatsyagan ko. Wala sang ginbago.
Pamatsyag ko. Inigihapon nga akong kama sa to. Pero medyo nagdako lang. Amo ako sina kung magpamensal sang bata pa ako. Nga wala ako nagdako. Kundi, ang mga bagay sa palibot ko, amo ang naggalamay. Gusto ko nga magpabilin anay diri sa mga katalig. Wala ako makabatsyag. Kung ano kadugay ang pagtiner ko diri sa kwarto. Anay ka. Nga daw wala ako nag-isahanon diri sa kwarto. Hala. Si Ricky? Nagatindog siya sa puwertahan? Kabombo, yari ang pwede mong himuon agud makakinot kita sa paggamit sang enerhiya. Kabombo nga motorista, paano ka bala mag-apply sang preno o kon brake kung nagamaneho? Likawan ang golpeada nga pag-accelerate kag pagpreno. Ang golpeada nga pag-accelerate kag pagpreno, ang sara nga makakonsumo sang gatong tub-tub 3,700 pesos kada bulan. Samtang, makakinot ka naman sang tub-tub 200 litros sang gatong kada bulan sa imo salakyan kung matawhay ang dalagan sang trapiko. Gani kung ikaw magmaneho, smooth and easy lang kabombo. Nagpungko siya sa tupan ko. Kaya na ko pa ikaw ginapangita. Ari kami ng galidri. Ay, sorry. Naglakat-lakat lang ako. Kaya nakalambot ako sa kwarto nga ini. Amo ining kwarto ko, sang bata pa ako. Sigurado nga na-miss mo ang tuog ngayon eh. Oo. Inalang ko galing. Wala ko sang kaisog sang buot na magbalik. Bangod kay Tito Arnolfo. Oh. Nga. Nakadlok ako sa mahimo niya nga buhaton eh. Buang siya. Para nga magpaminsar sang malain nga bulhaton para sa isa ka bata. I could kill him. Ricky. Andrea. Madungan ako kay Dan pabalik sa siyudad. Nga May asikasuhon na ako nga pila ka bagay dito.
Maupo na po. Hindi na. Diri ka na lang. Nga ahaw. Gusto ko nga durawon mong mga hitabo diri sadto sa bata ka pa. Kag mabawi ang tanan nga tinuig nga dapat, diri ka nag-istar. Pero gusto ko nga kaupod ka. Aha? Oo. Gusto ko nga kaupod ka. Sampag ginabuhat ko, ina. Mabalik man ako Isa pa, kaupod mo man ang salaligan diri. Kani, wala na ako sang dapat mga kabalakpan. Ay, nga pala nga feeling ko. Kung maglakat siya, hindi na siya magbalik. May labot ba lang paglakat mo sa ginhambal ni Dan? Hindi nang rason. Mabalik ka? Mabalik ako. Pangako ko ina sa imo. Saligan ko, ina. Saligan ko, ina, Ricky. Malibot-libot ako sa tanan nga bahin sang Bilya. Kadtuan kong tanan nga lugar. Nga ginitiniran ko. Kag ginahampangan sang bata pa ako. Subong man ang lugar. Nga wala ko pa ng kadtuan sa to. Ang kinabuhat ko subong. Doon nagatukod ako sa isa ka bago nga kalibutan. Kag hindi malikawan, nga magdayaw ako sa kadako sa ginbago sang duog ngayon. Naglapad ang sakop sang kuprasan. Tugodin bakal ni Maninoy ang kaiting ng mga duta. Kada distribute ni subong sa mga produkto. Yung ginahimo sa factory nga nakabase sa Manila. Inday, Andrea? Sino ba? Oh, si Yaya Ising? Yaya! Nabatyagan ko gid sadto pa man. Nabuhi ka pa. Wala gid ako nagpati sa ginpagwa nila nga patay ka na ya. Ay, ano ba lang natabo? Palihog. Sugiri ako sa mga hitabo. Sugiri ako sang magpalagyo ka diri sa balay sa gabi ka ato. Sugiri ako, Inday. Ay, oo, Yaya. Magpamati ka. Salamat sa Diyos nga may bulawanon nga kasing-kasing nga nag-inakop sa imo. Siguro, naluoy sa ako na mahal nga Diyos, Yaya. Wala ka niya ginpabayan. Tungod mabuot ka nga sahi sang bata. Si Tito Arnolfo, sa di na siya subong? Ay, patay na siya. Ano? Amoy na ang matuod. Ay, nagmasakit ba na siya? Wala. Kung amo, anong ginkamatya niya?
Natabunan sang duta ang iya sa lakyan sa natabo nga pag-landslide diri. Ano? Oo, Inday Andrea. Ang duta nga ginagaw niya, amo man mismo ang nagtabon sa iya, kag nagtapos ang iya kabuhi. Anong tabo? Saradula ako diri sa sulod sa malawig nga panahon. Anong natabo sa kuprasan? Sugiri ako, Yaya Ising. Amo kali, Yaya? Oo, Inday Andrea. Si Maninoy mo ang nagbakal sang inyo duta. Kaginbalik ang kasadya sang koprasan. Maayo sila nga mga tao. Kagsang nakahibalo siya, gasang panahon pa ni Papa mo nga ari na ako diri. Wala niya ako ginpahalin sa akong trabaho. Bisan tigulang na ako. Kag hindi lang ina. Madamo sang mga trabahador nga ginpabilin niya agud nga magtrabaho gihapon diri. Ay, oo gali. Gusto ko nga isugid sa mga katauhan diri nga nagbalik ka na. Hindi, Yaya. Ha? Nga aman. Badugay na nga napatay si Andrea Miranda, Yaya. Gusto ko subo nga magsugod sang kabuhi bilang si Andrea De Luna. Dako bala permi ang imo balayran sa kuryente bisan abi mo. Malaka man lang kamo nagagamit sang appliances? Basi may vampira sa inyo balay. Hindi ini vampira kaangay ni Dracula nga nagasuyop sang dugo. Ini amo ang vampire power. Madamo nga mga appliances kaangay sang gadgets, chargers, microwaves. Kagiban pa, ang nagakonsumo sa gihapon sang phantom energy bisan naka-off na apang nakasaksak pa. Gani siguro ha nga na-unplug gid ang appliances. Kung wala na ini ginagamit, magluwas nga likaw sa disgrasya, makinot pa sa bulsa. Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa sang inyo nga balay, pero hindi gid maghigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Ini bagod nagakatemptar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayon na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Sa dami ng gagawin, mundo'y mamadaliin, pero nagbago to dahil sa'yo. Bumabagal ang mundo sa sarap ng luto ko. May one pot wonder na tawid sa saya. Ang sarsaya, nagbibigay ng kumakapit na linamnam. Bago to! Ang sarap saya, ninanamnam, tumatagal, binabalikan. Pag nandyan ang sarsaya, may sarap at may saya. Saya! Kapit ang sarap, kapit ang saya. The world is set para sa isang makasaysayang yugto sa football mula sa host nations, United States, Canada at Mexico. Ihahatid namin sa inyo ang bawat goal, bawat sandali at bawat tagumpay. Manatiling nakatutok para sa mga balita at updates ng FIFA World Cup 2026. FIFA World Cup 2026. Dito lamang sa Bombo Radio Philippines. All
Sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sa kasaysayan ni Andrea, aging pasakop ni Nani Ising, kag aton man ginhatagan sang kabuhi diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Impako, tubtub sa katubtuban. Sa direksyon ni Marnie Mongcal. Love so